Mga kapuso, hibalo nato na lakat sang panahon upod kay Pag-asa weather forecaster Ferdinand Rubin. May sa tanan ang mga latest weather update sa karong adlaw, Friday, June 4, 2021. Sa karon base sa aton latest tropical cyclone bulletin na issue, as of alas 10 kainas ang aga, ang sentro sang tropical storm nga si Dante nga aton ginamonitor base sa tanang nga available data, yara na sa kalayoon nga 315 kilometers west-northwest sang Calayan, Cagayan or 340 kilometers west sang Pasco, Batanes. Now, base sa latest track sang tropical storm na si Dante, gina-forecast nato nga generally maghula gini siya pa northeast o north-northeast direction all throughout the forecast period. Wherein posible ni siya mag-re-enter sa aton Philippine Area of Responsibility sa kasubong nga hapon or karon sa gabi. Sa karon manubo ng chance nga maglandfall ini kag sa karon padayon na ini siya na nagahina na hasta sa tropical depression category kag posible na ni siya magwa-liwat sa aton na Philippine Area of Responsibility by Saturday as a low pressure area. Para na sa aton forecast weather condition sa sunod na 24 oras, ang Western Visayas sa karon generally fair weather, nga kung kay sami ara lang magulugal umon tugtog magal-umon nga kalamitan, nga makadala sa mga isolated na mga pag-ulan, pagpanabuo ug pangilan tungod sa localized thunderstorms. Hinay tugtog kasarangan nga hangin, halin sa nabagat na nakatundan, ang mga ibabaw sa Western Visayas, kung sa diin makanay tugtog kasarangan ang mga pagbalod sa kadagatan. Ang aton nga adlaw matunod alas 6 GS karon sa hapon, mabutlak buwas alas 5:26 sa aga. Kagamon yung atong latest weather update halin diri sa Iloilo Top the Radar Station, Pag-asa Visayas DOST. Ako si Ferd Rubin, madamo gid nga salamat.